Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 23 na bulan sang Hulyo, tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga aga. Pabor ako sini sa panugyan sang Civil Service Commission, abi panubuan tag edad, mandatory kag optional retirement sa mga empleyado sang gobyerno. Balantayan, no? Padayon ang pagsaka sang kasong dingge sa Western Visayas. Ba, mayong balita? Do may rollback naman? Diesel kag kerosene, kamusta ang gasolina? Baw, ang hate crime dito sa New York, sa Estados Unidos, daw galala. Talakayon tayo na karon dugay-dugay. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasagkaga. Standard time, lasay 35 na. Ako pabor ako sining ginapangabay sang Civil Service Commission sa aton sini mga mamalidha nga panubuan tang edad sa mandatory kag optional retirement sa mga empleyado sang gobyerno. Mayo ni kay nasiplatan ni Commissioner Eileen Lisada ining mandatory retirement age para sa mga empleyado sa gobyerno sa Pilipinas, 65 mo, kag 60 naman sa optional retirement. Ang punto ko amo ni, mas temprano, mas maayo. Ang pulis gani daw 56 bala, 54. Nag-retire na, pwede naka-retire. Ang ila sinipensyon, pwede pa nila. Nga mapuslan, pwede pa sila ka lagaw-lagaw, pwede pa sila ka inom-inom, pwede pa sila ka kaon sa pagkaon nga maluyaga nila, kanon. Kag hindi pa tanto, masakiton. Kung 65 anyos ka na, kag buyan ikaw sang gobyerno, tuod may pensyon ka, pero ang pensyon mo, gusto mo lang ibakal bulong. Ang pensyon mo, gusto mo lang ibakal sang antipara mo. Kaya hindi ka na mayo kita. Ang pensyon mo, nga kuntani, maluyag ka ba magkaon sa manamit ka pagkaon, hindi ka kakaon kay kunta na sa high blood mo, kunta na sa arthritis mo, gatiko ng likod mo. So ang buot silingon, kanugon, nga kuntani ining retirement, para ma-enjoy sa isa ka empleyado. Ti paano mo na-enjoy yun kung 65 anyos ka na? Gadukoy-dukoy ka na. Ang tanan nga balatian, ara na sa lawas mo. Luyag ka maglagaw, hindi ka kalagaw. Kay gasakit ng tuhod mo, rayuma, arthritis, kag iban pa. Ang buot silingon, hindi mo ma-enjoy ang retirement mo. Gusto ini, kung ako 60, okay na. Mayad-mayad pa nagawa ang sitwasyon sa pangabuhi mo, mag-65 ka por Diyos. Igo mo kwaon ang pensyon mo, diretso kasbuti ka, kag ibakal bulong mo. Dako ang pensyon mo, okay. Kampiyon ang pensyon mo. Pero kadto ka sa restaurant, hindi ka magkakaon sa gusto mo, kay kontra sa high blood, kag arthritis mo. So, butsingon, ang pensyon mo, nga kuntan ni, amo na ang premyo mo, sa sulod sang 60 anyos nga pagserbisyo, hindi nagawa nimo mapuslan. Kay ang balatian sa lawas mo nagtalapik na. Ang tanan nga balatian mabatyagan mo na.
Gapalanakit ng tuhod mo. Daw hindi ka nakalakat. Daw hindi ka na hindi kasuksok sapatos mo. Kay gahubag ng tiil mo. Daw hindi ka na mayukita kay gaburon ng panulok mo. Tiyanuno pa na. Ambot silingon, hindi mo na mapuslan. So husto ini, ang Civil Service Commission panubuon tang edad para mag-enjoy man. Kag makuha ang retirement, makalagaw pa, mapakaon pa sang gusto ya. Amo na blanga plastada. Sang sa 65 anyos ka na, may ara pa man niya, nga 65 okay pa. Pero may balatian na. Ti kanugon bala. Nga kung tani, ma-enjoy mo pa, kalagaw-lagaw ka pa, makaon mo gusto mo. Ti ano mo na karon kay, gadukoy-dukoy ka na, ang pensyon mo, isipon mo na, gusto lang ipanid-panid kag ibakal bulong mo. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Yung Philippine Standard Time, lasais 44 na. Tandugon ko lang makadali ini. Ining paandam bala sa mga Pinoy dito sa New York. Gina-advise sila nga mangin vigilante halong sa mga krimen nga nagakatabo dito. Nagsaka mo 37%. Ining hate crime lang nga ginatawag. Hindi ko kaintindi mo nga ang mga taga-Asyano daw akig ang taga New York. Daw wala man ta sala sa ila. Kung mag-abot sila diri sa aton pungsod, ginarespeto man naton sila. Ang hospitality sang Pinoy puwerte man. Magluwas sabi nga may pipila ka mga kaso nga ginkawatan, tinatural lang ina. Bisan diin nga pungsod may kawatan gid man. Pero daw wala man ta kabati dayang daw gin halitan ang tsura nila, gingilyet ang tsura nila. Amo na bla nga mga plastada didto subong ginapaandaman ang mga Pinoy advisory sang Philippine Consulate General sa New York kay nagsaka ang kaso dito puwerte no. Lantawa bala ang report sang New York Police Department nagsaka sa 37% ang krimen dito. Ang mga salakyan niyo, ang kinawatay, grabe. Sa salakyan, sa bus, sa auto, puwerte. Ang malain, gid, kay ang aton pila ka mga kauturan, daw ginakastigo, ginahalitan, may kuritan ang lawas, amo na bla, ang halit sang pila naton ka mga auto dito sa New York. Daw hindi ko kaintindi, no? Nga daw akig sila sa aton, wala man kita sala sa ila. Balo ka ang ginalinan isang una, akig sila ni COVID, balahalin sa China, sa Asia, ti kagaw na yan, ano mo na karong kay naglaptang kagaw, ti do akig sila nga daw kita, nga pasimangdan, nga daw kita nagpalaptas ang COVID. Ti China tong ginalinan sa COVID. Ti subong, daw may sala kita sa ila ya. Daw kita yung ginahalitan nila. So muna, ang advisory sang Philippine Consulate General sa New York, advice sa mga Pinoy, halong lang. Kung magsakay kamo sa salakyan, kung magwa kamo sa inyo puluyan, ekstra lang nga paggalong. Isa ka Pinay naman, biktima dito sang hate crime sa Amerika. Isa man ka 18 anyos nga Pinoy, turista halin sa Cebu, report about inatake man sang mga puti dito sa New York. Kung kisabala daw, hindi kita kaintindi mong galing kaya mo na daw superior sila, kay puti sila mo. Kita yung nga itom, mga brown, daw kunta nila. Kung may balatian nga magtuhaw katulad sang COVID, daw kita yung pasibangda nila. Daw kitang paokpa nila sang ila kaakig. Daw hindi amo, no? Ay, kabudlay, oo. Kung sila gani magkadto di, daw ginawat ang atipan, perting aton pag-amuma, bangod sang aton hospitality, kung kita'y mag-abot sila to, duklon nila kita, daw, balis ka daw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubos ang construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Dos, isingit ko lang ining ikaayong lawas kag pagalong sa balatian. May ara na kita COVID-19, may ginabantayan pa nga monkeypox, may ara pa diarrhea, kag iban pa nga balatian. Diri kita matutok sa dingge sa mga ginikanan sa may mga kabataan nagaedad 2 ka tuig tubtob na 10 ka tuig halong. Kag sa may mga edad man nga mahimo igoon kamo sang dingge kagat lamok. Ang dingge sa Western Visayas padayon ini siya nga nagasaka suno sa Department of Health regional nga opisina. Ang Department of Health nagpalayag 506 bag-o nga mga kaso gin report halin sa bulan sang Hulyo 3 tubtob 9
nga nagdala kabilugan mga 5,837 halin sa bulan sang Enero. Ang Negros Occidental gin-report nga may pinakadamo nga numero sang kaso sang dengue, 2,096. Ginsundan sang Antique, 1,591. Iloilo, may 986. Capiz, may 330. Siyudad sa Bacolod, may 293. Aklan, may 262. Iloilo City, may 199. Kag Guimaras, 80. Amo ni ang igo sang dengue subong. So kung may patimaan, insigida, dalada yon sa hospital. Pero ang importante sa tanan, halong kita. Labi na gid ko nag-istar ikaw sa may madamo sang kakahuyan, madamo sa mga hilamon, hawani gid. Pagkatapos, panghawan kag paninlo gid, tagsa kahapon. Kinanglan tinluan ta base kung may mga tubig sa palibot mga wala maula, oy abyan iula gid. Base kung istaran ila sa lamok kag pagbutoya, isa dira sa butoya nagabit-bit sa balatian nga dengue. Halong kita ha, katulad sang COVID, makamamatay ini nga balatian. So hindi kita magsalig, hindi kita magkumpiyansa. Ang aton kabataan bantayan ginaton labi na gid sa mga alas 6, alas 7, sang aga, delikado ina. No? Ang mga lamok, kag nag-aistar niya, ang lamok sa matinlo nga mga tubig. Dira na siya gabuto. So halong kita, base may mga baso ka na sa kwarto mo, nga wala mo maula, sa comfort room mo, base nagbutang ka mo sa tubig nga wala maula, o kung diin nga bahin sa panimalay mo sa palibot mo, nga ginaistaran, na ulanan, matinlo nga tubig, napabayan, wala matalupangdan, ilibutagig kag ipangula kay kadelikado porte subong ang pagsaka sang balatian nga dengue dala sang lamok. So extra nga paggalong. Inapahibalota sini ang mga ginikanan. E kabudlay mo magbalatian ang kabataan labi na gid kung gamay pa so may kun edad kay mapamangkot mo pero magduak tuig kag sos mahibi lang na sa hilanaton kag iban pa mangguros ang lawas, gasala ka na, pa-hospital na yun, hindi maghatag tsansa. Kaya hindi nakahambal ang kabataan nga tagpuan mo. Tagduak tuig, hindi pa nakahambal mo na masabi ginaigo sang dengue. So, ang aton panugyan, halonggid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kangisang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.